Sa number 2, mas mahapos nga travel guidelines ang ginapaabot kung mapaidalom ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 1 sa bulan sang Marso. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagligad nga simana, nagapadayo ng pagnubo sang COVID-19 cases sa Bacolod. Ining kabangdanan kun nga nalakip sa evaluation ng Department of Health ang pagpanubo sang alert level sa syudad halin sa Alert Level 2 panubo sa Alert Level 1. Suno kay Ang, Executive Director ng Emergency Operations Center, magahulat pa sila sang guidelines gikan sa DOH antes pa man mapaidalom ang syudad sa Alert Level 1 sa Marso. And we attribute it to the cooperation of the public kag ang pasyensya gid sang aton mga Bacolod mons nga magsunod sa mga patakaran kag sa mga guidelines nga ginalay down sa local government of Bacolod. Base sa pagsulundan sang DOH, sarang na maka-operate sa full capacity ang mga commercial establishment sa idalom sang Alert Level 1 o kun new normal. Pwede na sa tanan nga edad ang pagbiyahe kag posible na ang pagbalik sang face-to-face classes sa basic education, subject sa approval sang Office of the President. Ginakalipay naman ini ni Mayor Evelio Leonardia pero wala ini nagakasoyran suno sa iya nga wala na ang virus. No? I still insist nga mausap sa gyapon sa aton nga mga face mask and social distancing we continue to observe. Hindi ta magpadali-dali kay in spite of the fact nga good news kahapon 6 lang aton cases, that's really very low considering nga naglabot at tag 200 sa nagligad nga 2 months or so. Dako-dako na nga bagay, but the word is we have to sustain this. Sa ceremonial vaccination para sa 5 to 11-year-old pediatric vaccination sa mga mall, ginpanawagan man sa mga local health officials sa publiko ang pagpabakuna. Hindi lang tungod nga posible mangin requirement ini sa iban pa nga mga commercial establishment, kundi agud man nga mas mapangapinan sila batok sa virus. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.